Naghinugyaw ang mga tawo nga nagtambong sa surprise rally sang Iglesia ni Cristo kan INC sa EDSA People Power Monument matapos gintawag ni Senator Amy Marcos nga bangag ang gobyerno kag wala sang labot sa ginasuprer subong sa mga Pilipino. Sa iyang speech, ginpabati-batian pa ni Senator Amy ang iya utod nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga may official visit sa Canada halin subong adlaw Hulyo 1 tubtob sa Hulyo 4, apesar suno sa iya sa nagapanadayon nga mga panawagan sa mga Pilipino. Suno sa senadora, nagapakuno-kuno lang ang administrasyon nga wala sinimakitaan ang mga ebidensya nga nagatudlo tanan sa korupsyon. Matandaan nga sa rally man sang Iglesia ni Cristo sa tong Nobyembre 2025, ginakusaran man ni Senator Amy si President Marcos nga nagagamit sang illegal nga droga. Gobyernong tulog, lasing sa kapangyarihan, sadyang pipiliin pa bumiyahe, makihalubilo sa Canada, sa mga dayuhan sa Amerika, habang ang Pilipino ay nagturusa sa gasolinang hindi abot kaya, pagkain ginintuan, napakahirap na buhay. Wala silang pakialam. Pagkat itong gobyerno ay bangag, walang malay, nagkukunwaring hindi nakikita ang 10 ton na ebidensya, ang dose-dosenang testigo, ang 18 higit pang mga Marines. Itong baha at flood control na lulunod sa atin lahat. Wala silang pakialam. Ang kabangis na naging speech ni Senator Amy Marcos ay pagtambong sa rally.